Calao Puentevilla on the line. Councilor, how are you? Good morning. Mayong aga, Action Art, no? Mayong aga sa atong tagpalamati kay saliwat. Salamat kid sa kay gayonan maka-update kita aton ang aton pumuluyo kag ma-explicar ta no ang aton nga sitwasyon. Salamat Aha. kid, Action Art. Salamat, Gid. No, sir, number one, can you tell us sa sining plano subong nga amendments ang ordinansa and ano ang mayo nga balita sini sa increase sang cash assistance? Can you tell us, sir? Yes, actually na batian ta no sa press conference kagapon maginhiwat sa aton BCGC grounds sa Bacolod City Government Center kay si Mayor nagsaad no nga luyag niya i-amend no i-request niya kuno ang sanggunian to amend back chief ordinance no. Okay. Ginatun-an ta ni Action Art kay luyag ta ma-clarify sang insakto kay may mga issues or may mga dutay nga ka-adjustment nga gusto si Mayor no, especially sa 15,000 nga pundo nga ginahatag ni sa outright no kun back chip card holder ang imo pamilya may 15,000 kang pundo according sa aton nga ordinance no, but nonetheless luyag naton i-clarify initanan Action Art naton mayo kay ang pundo 50 million for 2023 no this year amo to ang part sa to I think 22 million gin divert no sa lain nga ginapangilanlan sa aton administrasyon. Okay. Muna ang luyag naton itun-an gid mayo kay gusto ni Mayor mas madugangan ang 15,000. While we support that, insakto ina kay tikabalo man ta ang 15,000 subong especially sa private hospital shadow ka limitado. Luyag ta lang ano kay I think may mga details lang nga kasi hindi man bala klaro ang paglabot sa aton alkalde kay ang nabatian naton I think more or less 900 to 1,000 no ka pasyente nang naka-avail. Okay. Kung magambal ka 15,000 at 950, more or less mga 14 million sobra lang na, no? Aha. On record, ang gin-divert was 22 million only out of the 50 million, meaning may 8 milyones ang natandog, no? So hindi wala tali kung butang tayo mo man ni sa kalibo kapasinti ang naka-avail sa 15,000 nga gin-report sa kay Mayor ang data luyag ta i-clarify gid kay itun-an mayo kag kundiin man ang kalanlan ni amend no kay at the end of the day amo nang bala to no less than a year pa man lang ang back chip no nga nag-operate ang mga issues so nga luyag ni Mayor gani sa kuon kay as of yesterday ang sumada was only 29,000 ang card. Okay. Nga na-distribute no. Gina-request ni Mayor kung malabot na 50,000 to 80,000. Actually aton opisina nag-offer gid nga mabulig man sa pag-distribute kay ti amo nang balaton naluoy na kita no sa pumuluyo ang iban nga gahulat pa no nga pending pa ang ilang mga back chip nga ano na Why pa nila mabaton? Why pa nila nabaton no. Yes, sir. So amo ni ang mga amendments nga tun-an naton kag usisao naton kay again no ang ambal naton kag ina kung mag 1,000 Action Art i-multiply mo na to 15,000 kung accurate ang data nga ginatag nila kay Mayor that's only 15 million no. So what happened to the additional 13 million kay 28 million ang natandugan no. So damo nga mga data damo nga mga how do you call that ang damo pang tun-an naton andis naton i-amend no ang ini ordinansa para man no mas efficient kag mas epektibo no ang aton back chip ordinance. Yes. Aside from this allocation nga Iayasan City, ang good news kahapon niya iningin permahan nga MOU nga 330 million para sa konsulta program nga gin-design for 2024 for Bacolod City nami pagid no kay correct nang imo ang point ya for the city sa sining budget allocation
talipos-poson pangadaan subong sa 2023. Amo pa lang i-settle guro ang mga information kag data so that ang amendments mangin klaro kung pilagid ang masarangan sa city, kag pilang allocation needed for that amendments, no. Pero ang good news is the allocation of the PhilHealth para sa ning konsulta program pagid councilor, di ba? Yes, that is a very true, no? Sa dugid ka good news, insakto na ang report ni Action Art, kinakalipay tagid no ibalita nga ang national, no, or ang PhilHealth will be giving an allocation of 330 million, no? Divided into 3 tranches, no, sa isa ka tuig next Yes. year. No, it will be handled paagi naton sa isa ka technical working group nga i-create sang aton nga Bacolod Local Health Board, no. Okay. We have to understand ang local health board, ang composition is of course ang mayor, ang chairman, ang vice chair is ang aton nga Dr. Enzoli, no, aton nga City Health Office. Okay. Yeah, and kita ang part sang members, no, sang board, and we will be checking kung paano tani ma-distribute sang maayo. But this is a very big boost, no, dako-dako gini nga bulig kiti amo nang balaton additional ni, no, boost sa aton sa health sector nga ginaduso gid sa aton alkalde, no. Yes, sir. We have to remember, other than that, Action Art, ang pinakadako nga ginalokaran sang 3.6 billion, no, nga budget for 2024 sa budget sang General Fund ni Mayor is the health sector, no. So mo nga bal ni Mayor, wala rason, no, hindi pa maglupok, no, kag masuportahan naton ang kag maayuhan ang programa sang ikayong lawas diri sa aton nga syudad. Ang importante diri siguro nga mapadasig, no, ang ining programa, ang distribution sang ID sa mga qualified beneficiaries by next year, so that nga ang iban nga why pa yan nakabaton kag why tagi na pangayo kinahanglan need nila ini nga cash assistance or bulig sa city, ma-qualify sila, councilor. Yes, Action Arts. No, actually, gina-simplify na gini ni Mayor, and I heard it on record na batian naton sa iyang tinaga mismo nga kung pwede. Basta ma-verify lang na taga Bacolod, kag dirigid ka puyo, diri nagarehistro, diri gistar, kung pwede unahon gid ang ila pamilya kag i-akomodar. No? Ang mga balaton, ang aton opisina is very much willing, no, kapilan na tagani kay si Mayor may go signal man nga mabulig na sa pag-distribute, no. Amo na, no, that is part of the verifications or part of sang aton nga kaytun-an paano naton mapadasig, no, kay at the end of the day amo ni ang balaton peace of mind sa aton nga mga utod nga may ginakapyutan silang backchip card in kaso manginanlan sila. Yes, sir. On that note, Councilor, salamat gid, pero ti samtang nagilapit ang Pasko, anong mga panugyan mo sa publiko, Christmas party, wala kag tuo, imnaday do hindi gini mapunggan, guro, sir? Yes, salamat gid sa liwat Action Art, no, alin sa una nagapartner kagid nagabulig sa mga programa sa aton syudad sa pagpalabot sa aton mga utod, gina-appreciate gid na ang aton mga utod, remind lang kita, no. Damo ang aton mga ginapamatukan nga mga masakit halin sa leptospirosis, sa dengue. Last week, December 1, nag-upod kita sa awareness program sang mga doctors diri sa syudad sa Bacolod against AIDS, no. Sa kadasig do in a matter of 2 quarters pa lang do 170, no. 100 more or less 170 positive patients, no, ang naging na-confirm sa aton syudad. Binibigay lang ang kada isa, no. At the end of the day, ang pneumonia is also very no, sado gid ka delikado subong amo man ni ang isang do sado ka init gid Action Art, gapi parar man yan aton opisina for a resolution to be passed. I hope, no, ang tanan masilibrar lang sang safely, sang may dala halong
Kag at the end of the day, no, buligay lang ang kada isa. On that note, Councilor, salamat sa tiyempo kag kung ano man ang amendment sa uli istoryante na. Salamat kin. God bless Action Art, no? More power sa programa, sa pamilya, kag mayong agas tanan. Action Hotline. Amo ni siya yung amendment